Ako gali si Maria Lorenzo Lopez, kag isa ako ka manunudlo sa Hara National High School. Katudlo ako sa senior high school, grade 11 and then grade 12. Ang isa ka pamaagi na ako para makasurvive kag makakope up sa pandemic is of course, nanging productive ako sa pamaagi sang pagpadayon sa ako negosyo. Nag-start ako sa 2017 sa Iloilo, tapos na-represent kami sa Aliwan. So, 3 consecutive years gid ako nga nag-Santo Niño bearer. So, while nagasaot ako sa motong achimpo, nga sang una, ginadamgo ko pa, nga makasaot bisan sa stage lang. Makita ko na kaugalingon ko nga, ayari na ko digali sa freedom. Ari na ko dali sa street. Siguro burning desire and then passion. Devotion kay Senior Santo Niño.